May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantong sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod SP nag-schedule sang hearing sa ginaligar hepatitis C outbreak sa dialysis center sa isa ka ospital. 5th District Representative Marilo Arroyo magasuporta sa BBM Sara Tandem. Sa Calatrava, teenager nga nagtabo sa iyang kachat na sapuan nga patay. Sa Sipalay City, pawikan nangitlog sa public beach. Kag sa Digicast Weekend, sa tripping rooming isa ka abandoned port naging paborito nga paliguan sa mga lokal. Kag sa Baganihan, isa ka nurse naging kausa ang pagbulig sa mga HIV/AIDS patient. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pawika ng itlog sa kilid sang baybay sang Sipalay City Public Beach. Miyerkules ang gabi ng itlog ang isa ka olive ridley sea turtle sa kilid sang baybay sa public beach sang Sipalay City. Una nga nakita sang isa ka residente ang nagapangitlog nga pawikan kag ini ang gilayon nga ginrespondehan sang bantay dagat. Ilaman gilayon nga ginkudalan ang iya sinipugad kag mga itlog. Ginapaabot nga sa Pebrero pa ma-hatch ang mga itlog. Ang olive ridley sea turtle nga nagalapad sang 66 centimeters kag nagalaba sang 70 centimeters ang gilayon ginbalik na sang bantay dagat sa baybay nga amo ang iya nga natural habitat. Sa number 9, sa Banuasang Isabela, tigayo na nga nabayaran sa ilang nga sweldo masobra sa 400 ka mga job orders ang Banwa. Sunod sa kay Mayor Irene Montilla, tigayo na nga nabaton sa mga job orders ang Banwa ang ilang nga sweldo kag bilog nila ini nga nabaton kasunod sa pag-approve sa sangguniang bayan sang budget para diri. 3 ka payday ukon halin sa Oktubre 16, tubtob sa bilog nga bulan sa Nobyembre ang na-delay nga sweldo sang 447 ka mga job order matapos nga hindi lubos ang kantidad sa supplemental budget ang ginaprubahan sang SP sadto. Damlag pa, ginsiling ni Isabela Councilor Francis Balabor nga kinahanglan nila nga ang listahan sa mga job order kag casual employees antes pa man sila magdesisyon para sa supplemental budget. Sa karon sunod sa kay Montilla, may mga pending nga mga request nga wala pa maaprubahan sang SP. Yes, they got paid. I made sure they got paid for 3 paydays. Kaya they stopped getting paid from October 15. So October 16 to 30, November 1 to 15, and November 16 to 30, ginbayran sila. Lump sum. So there's still pending, pending request na wala pa na. Oh, damo-damo. The pending request na sa Cebu, hindi nila ginatando. First of all, our supplemental AIP, which is the basis for the devolved transition plans of the national government, hindi pa nila na-approve ang among AIP, ang supplemental AIP. Sa number 8, katapo sa nga progresibo nga grupo, ang jutaya na lang nga wala makamarcha sa dalanon sa pagdumdum sang International Human Rights Day. Nagatakod sang ilang tarpaulin ang mga miyembro sang progresibo nga grupo sa City Markers ang Bacolod Public Plaza sang ginbalabagan sila sa mga gwardya sa plaza. Sunod man nga nag-ayo sa ila ang katapo sang Police Station 1 nga mangita sang lain nga lugar agud kun tani mapaiway ang paggutok sang trapiko sa dalan. Makaligad sang pag-istoryahanay natigayon sila nga natugutan bangod mayara man sang permit nga nauyatan ang mga progresibo nga grupo. Sila ang nagsugod marcha sa Lupit Church pakadto sa plaza. Panawagan nila nga kun tani mahatagan na sang hustisya ang mga biktima sang extrajudicial killings kag mauntat na ang mga pagpamahog. Ilabi na ang red tagging sang katapo sang grupo. Sa record sang grupo may 76 tanan ka mga kaso sang extrajudicial killing sa probinsya. Luyag nila nga mahatagan sang atensyon sa bulig sa mga ahensya sang gobyerno kadungan sa nga pagdumdum sang 72nd International Human Rights Day. Sa number 7,
Wala na sa may naka-quarantine sa healing facility sa Cadiz kag Silay City. Samtang sa healing facility naman sa Ibi Magalo na nagapabilin ang single digit sa naka-quarantine dito. Inisulod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga nagsilinga padayon ang pagdubo sa karon sang kaso sa COVID-19 sa probinsya. Ang occupancy rate naman sa ospital sa Cadiz nga nagapabilin subong nga isahanon nga COVID hospital sa probinsya ang yara lamang sa 30%. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, 321 ang active COVID-19 cases ang Negros Occidental sa December 9 sining report. Wala nagauntat ang probinsya sa pagpahanungdum sa publiko nga bisan pa nagpanaog na ang COVID cases kay naghalug na ang restrictions, hindi pagkalipatan ang paggamit sa face mask kapag sunod sa physical distancing. Sunod sa kay Diaz, iniilabi na nga nagasaulog subong sang holidays kag may mga pagtililipon kag hindi maid-id ang pagsunod sa mga health protocols. We are happy with what the province has achieved and with the continued support of everybody. Ang aton health protocol, sigihon ta lang. Guwa ta, but ang mask ta should be on, especially in crowded and enclosed areas so that ang danger hindi man magdako. Know how to live with the virus. Sa number 6 sa Banwa sang Kawayan, Mrs. Patay, Mr. Pilason matapos nga maglabog sa gutter kag mahulog sa kilid sang dalan ang ginasakyan nga motorsiklo. Dead on arrival sa ospital ang 36 anyos nga si Richel Robles matapos maglabog sa gutter kag mahulog sa kilid sang dalan ng ilang motorsiklo sang Martes sa highway sang barangay Inawayan sa Banwa sang Kawayan. Pilaso naman ang iyang mister nga nagadala sa motor nga si Benedicto Robles. Sa investigasyon sa Traffic Division sang Kawayan, naglikaw si Robles sa iya ginasundan nga tricycle nga maliko kuntani sa bangga. Naalang-alang sunod sa pulis si Robles sa iya nga paglikaw gani naglabog kag nagtupa ini sa gutter antes mahulog sa pila sa kilid sang dalan. Padayon karon nga ginabulong ang mister sa ospital. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Sa number 5, sa Talisay City, isa ka senior citizen patay matapos matiruhan ang iyang kaugalingon gamit man ang iya mismo nga armas. Dugo una sa maabtan kahapon sa iyang hinablo sang 71 anyos nga si Benvenido Castigador sa iya sining balay sa Barangay Dos Hermanas sa sudad sang Talisay. Sa investigasyon sa Talisay PNP, si Castigador lang ang nagaistar sa sulod sang Puloy-an kag mahimo sunod sa pulis. Naglupok ang iya sining nga armas samtang iya ginakuti kag naigo ang iya nga paa. Pagkakita sang iya sining nga hinablos, gindalaman siya gilayon sa ospital sunod sa pulis. Ugaling, gindeklarar na ini nga dead on arrival. Sa number 4 sa Banwa sang Calatrava, teenager nga nakikita sa iya nga katsyat nga sapwan nga patay pagkasunod nga adlaw. Patay na sa masapwan sang mga pumuluyo kag otoridad ang isa ka estudyante kahapon sa dalan malapit sa suba sa barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava. Ang biktima amo ang 19 anyos nga si Noni Boy Pales. Suno kay Major Roberto Injape las 5 sang aga kahapon sa magkabati sang lupok ang mga residente kag ilan na lang nasapwan ang bangkay ni Pales nga may igo sang bala sa iya agtang kag liog. Dugang pa ni Injape, nagwa sa ilang nga balay sang Miyerkules sang gabi si Pales matapos ini makabaton sang message sa iya nga katsyat nga may luyag makikita sa iya. Pagkadason nga adlaw natabo ang pagtiro sa iya. Ginahibalo pa karon sa PNP kun bala ang pagkikita niya sa iya nga katsyat ang may kangtanan sa pagpatay sa iya kag kun ano ang nangin motibo sang suspetsado. Sa number 3, 5th District Representative Maria Lourdes Arroyo magasuporta sa kandidatura nanday Ferdinand Marcos Jr. kag Mayor Sara Duterte para sa 2022 nga piniliay.
Si Arroyo nga katapos ang lakas CMD kag kapartido ni Mayor Sara ang nagsiling nga suportado niya ang unit team ukon ang Marcos Duterte tandem kag siya magakampanya para sa ila. Ginalauman man ni Arroyo nga ang mga alkalde sa 5th distrito ang magasuporta man sa unit team. Sa bahay ni Isabela Mayor Irene Montilla nga katapos ang Nationalist People's Coalition, siya ang nagahulat pa sang abiso sa iyang partido kung sino ang presidential aspirant ang ilang suportahan sa 2022. Sunod sa kay Arroyo, mahimo nga sa Enero makabisita ang unit team sa probinsya pero hindi pa man sa karon napatod bangod sa sitwasyon tugal sa pandemya. Si Arroyo na nagtagsang e-trike sa 117 ka mga barangay sa bilog 5th distrito sininga adlaw sa Banwa sang Isabela. Since I am lakas, my national, tinangnan ang national sang lakas, diraman ako. So, Bongbong Marcos. Bongbong Marcos, Sara Duterte, unity. Will you campaign for them sa imo nga mga constituents? Siyempre, Mga mayors mo, kung maupod man na sa imo, pani, ay inagid ang ginapangali ko. But I think, tanan ko ilang okay sa akin. Now, not yet. We're still waiting for the party to let us know who of the candidates to support. Which party? NPC. Sa number 2, COVID-19 consultant sa nga probinsya lakip na sa Bacolod ang nagakabalaka karon sa pagdagsa sang tawo kasubong man ang mahuyang nga pagpatuman sa nga health protocol karon nga naghalog na ang restrictions. Humalin sang ginpaidalom sa Alert Level 2 ang Negros Occidental, lakip ng Bacolod, halos masako naman ang mga pagtililipon ilabi na karon nga Paskwa. Madamo naman ang nagakadto sa mga mall, ilabi na mga maggagmay nga kabataan. Bagay nga hindi man madula ang pagkabalaka sa grupo sa mga health professionals. Bisan ang COVID-19 consultant sa Negros Occidental, kag Bacolod, nga si Dr. Dolores Romela Ruiz Tiples, nagapanawagan nga kuntani mapabaskog pa ang pagpatuman sang pagsulundan angot sa minimum health protocol. Upod sa pagpabaskog sang vaccination program, nagalaom man ang katapos ang Philippine College of Physicians kag Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases nga mapasanyog pa ang healthcare system sa probinsya kag syudad, pinaagi man sa pagpatukod sang dugang nga mga pasilidad. We want to have a better normal, no? Because we don't know what will happen next, no? And it's really for us not to go back to what we were before, but actually to level up. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Dialysis patients nagreklamo sa ilang ginaligar na tabo nga outbreak sa hepatitis C sa isa ka ospital sa Bacolod kung sa diin si senta tanan ka mga pasyente ang nalatnan. Tagdumunan sa among ospital nagsiling nga ila naging pausisa ang among reklamo. Ma-report si Nico Delfin. Ginpalabot sa konseho sang Bacolod ang reklamo sang 6 ka mga dialysis patient batok sa Bacolod Queen of Mercy Hospital angot sa ginaligar kakulang sang aksyon sa outbreak sang hepatitis C sa ospital. Ang letter of complaint ang nakalabot kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga among nagtugyan sa reklamo sa Committee on Health. Suno kay Councilor Cindy Rojas, pamuno sa Committee on Health, 60 ka mga pasyente ang ginelegar na latnan sang balatian humalin sang Hunyo. Siguro there is a loophole somewhere kung nga nga amuna kadamo ang na-infected. But it's highly unlikely nga matabo na kung may ara ka sa insakto nga process or system. Gani sa Martes sa madason nga simana, isa ka committee hearing ang natalana agod mapasabat ang tagdumalaan sang ospital kag matagaan sang aksyon ang reklamo. We really have to go into investigation regarding that allegation of outbreak because the word outbreak has to really be defined properly, no? Because
Meaning to say, no, halos tanan nila, that's mabugat na siyang aligasyon. I-refer din nila sa medical, kaya sa legal, ang ini nga mga aligasyon, but rest assured that ang hospital will look into this. Suno kay Omar Montejo, Chief of Operations Officer kag Hospital Administrator sang Bacolod Queen of Mercy Hospital, ila na ginatugyan sa Medical kag Legal Department ang reklamo sa mga pasyente. May mga notice of assistance na sila nga ginpadala sa mga tagreklamo. Gininganyo man sang pamunuan sang ospital ang mga tagreklamo nga makigangot sa ila agod mapatpat ang mga tikang nga himuon para masabat ang mga reklamo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pila ka mga istorya nga amon ginhanda para sa inyo para sa weekend. Sa tripping ni Ruming, aton katuan ang isa ka ginatawag nga abandoned port sa Banwa sang Kawayan. May minahan sadto sa sini nga site, kag may kaugalingon nga puerto pero na bankrupt ang minahan kag nagsirado. Nagbiya sila sa lugar kag nabilin ang ruins sang puerto. Naging paborito ini nga paliguan sa mga lokal sa lugar bangod sang matinaw nga tubig sang baybayon. Bukid na makita sa pihak, kag sa pihak naman nga side bye-bye kag may isla pa sa tabok. Ining aton nga bisitahon buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Sunday naman, i-inspire kita sa isa ka nurse nga nakabase sadto sa Estados Unidos kag subong yari sa Bacolod kag nagabulig sa mga pasyente nga nagpositibo sa HIV/AIDS. Nagabulig siya sa pag-edukar sa publiko parte sa sining nga balatian kag pagdula sang stigma nga ginatawag. Nakaibalo ka mo bala nga sa Pilipinas may 33 ka mga bagong HIV cases sa kada adlaw. Ina naman sa Baganihan sa Domingo at 10 a.m. Barb, sa pila ko nakatuig nga balik-balik sa Kawayan bago lang ko kakita nga may amo na dagali nga old port nga ginatawag nila. Katahuming, no, ang isa sa mga bugal gid sang Kawayan niya, ang beaches Bye-bye. niya, Oo. no? Kag Kabalo ko regular kada bakasyon. pero bago lang ko kakabalo kami amo na nakatahom. Almost na siya lapit siya sa bangong diri sa Sipalay na yang area. Medyo layo siya but amo nakatahom gid, that's why yung mga lokal dito ginabalik-balikan siya kada weekend. Kag neighbor sila sa Sipalay nga nami man. Manami man bye-bye. Oo. Kag kanami ani babsang story sa isa ka nurse nga ginpili nga buli samtang kalabanan nga mga tao na hadlok sa mga HIV patients, siya ginpili nga magpalapit para buligan sila. Kag syempre Ruming, no, ang stigma lang nga Yes. ginahambal upod dira kanami ginsang sina nga support nga ginahatag. Ka-inspiring sa ila story actually. Kaaga mo ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Walahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. 15 days na lang, Barb. Pasko na. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!